Gilayon nga ginhatagan sang nagakaigo nga pagbulong ng isa ka senior citizen matapos aksidente nga masag-idan sa isa ka pribado nga salakyan sa tubang sang isa ka mall sa Ungka, Pavia alas 4:30 kahapon sang hapon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Corporal Robert Jantang, ang traffic investigator sang Pavia Municipal Police Station, ginpahayag sini nga ginkilala ang biktima nga si Albert Abatay, 61 anyos, kag residente sang Park Regency Barangay Ungka, Pavia, Iloilo. Samtang ginkilala naman ang driver sang pribado nga salakyan nga si Greg Sanson, 80 anyos, kag residente naman sang Duha Street, Valle Verde 1, Pasig City, apang temporaryo nga nagapuyo sa E. Lopez Street, Haro, Iloilo City. Base sa investigasyon, nagtabok ang biktima sa pedestrian lane sang aksidente ini nga na sideswipe ni Sanson. Nakaangkon sang pila sa ulo ang biktima, kag gindala naman sa Iloilo St. Paul's Hospital, kag nagdesisyon naman ang duha ka bahin nga magsettle. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Manilin Abaro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.